May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo kang mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mapapatian kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. PPDO gidreklamo si Governor Lacson ng 30 Diaz, gobernador ng siling nga may pahanugot sa COMELEC at pag-transfer sa iya. Manugbalig yautan sa bagsakan, gintiro. Isa patay matapos malumos, 5 naman ginpangdala sa ospital. Ambulansya nakabunggo sa motor matapos babungguan sa salakyan, isa patay, 2 pilason. Kag sa good vibes, IP scholar sa Negros Occidental, nag-graduate nga summa cum laude. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, dali naman lang ang eleksyon kag sa hindi madugay mahibaluan na ang mangin resulta sini. Ini ang nangin reaksyon ni Governor Eugenio Jose Lacson kasunod sa pahayag sang National Executive Director kag Secretary General sang PDDS o kunang federalismo ng dugong dakilang samahan nga suportado ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya nga kasumpong sa gubernatorial race nga si anay Congressman John Orola. Sa isa ka press conference ng Lunes, ginpahayag ni Glenn Badon nga kapartido ni Orola nga suportado ni Duterte ang anay kongresista. Nagbisita si Badon sa probinsya para magkampanya man kay Orola. Ginpahayag man sini nga sila ang naga-negotiate pa sa pamilya Yanson para sa suporta kay Orola. Ginsiling ni Badon nga sila ang nagapakigsugilanon kay Olivia Yanson. Para kay Lacson, ini lamang ang nagakumpirma sa ilan na damlag pa na hibaluan na. Magapadayon ng eleksyon, sunod sa iya kag sa hindi madugay mapatod na ang mga resulta sang piniliay. It somehow confirms, no, that that branch of the Jansons is supporting Attorney Orola. Okay, so that's something that we already knew even before. Just wondering why it was denied. No? But now, again, it was the Secretary General of that party who manifested that. No? So, as to the endorsement of the president, I guess it makes Attorney Orola very happy. No? But you know, the elections will go on, and in 2 weeks we will know what the results will be. Sa number 9, isa ka eskwelahan ang naglunsar sang bag-o nga Digital First College sa Bacolod City. Wala sang lectures, wala sang libro, kag wala man sang test. Paano? Yaring report. Kinaangdan na ang lecture, libro kag quiz sa eskwelahan. Sa Mapua Malayan Digital College naman, project, problem o kun case ang sulbaron sa sulod sang 12 ka semana. Tanang impormasyon nga kinahanglan tuhoy sa among mga project o kun problema, may available nga mga videos kag mga reading materials nga pwede ma-download. Hindi ini online class, may learning hub sila sa Ayala Malls Capital Central kung saan the workspace ang environment. Mabuk ka lang sang oras nga luyag mo kag pwede ka mo dito makakit-anay sang imong nga classmates. Ginakonek ka man sang eskwelahan sa mga small businesses para aktual mo nga ma-apply ang ginatun-an mo. Inang 21st century nga pamaagi sang learning, sunod sa kay Derek Latriel, ang Chief Learning Officer sang MMDC. All the information you need will be on demand. There's no lecture to go to. If you want information, it'll be on demand. We built a learning content management system, and there's videos, there's stuff to read, there's libraries of information. All that stuff's available in an on-demand format because that's how it works in the 21st century. Right? You don't go to work and go to your boss's office on Monday, it's time for my lecture. 7.5 hours lang ang meeting kada semana pinaagi sa engagement nga app. Isa ka app nga ginisenyo para sa sini nga klase sang digital learning. Sila mismo mahatag sang pocket wifi sa mga estudyante kag para hindi mabugat, mahatag man sila sang laptop sa estudyante kag amat-amatan lang bayaran. May mga professors man nga naka-standby para sa mga palamangkutanon sa mga estudyante. Students have to get in the habit of grabbing the professor and saying,
It's perfectly fine for you to talk to the professor for 30 minutes this week and 40 minutes next week, one-on-one. That's what we want, because how else do you really learn to iterate on your project, to learn to build things? You need to be coached. Inay isa kasahay isang outcome-based education kaginsuguran sa Estados Unidos sa year 2000. Kaginsuguran naman sa Mapua sa Pilipinas sang 2003. Subong, gindala na ininila sa Bacolod City. Para sa pioneer nila ng mga freshmen, ginatanyag nila ang IT and business course sa 19,000 pesos sa isa ka semester. Sa number 8, padayon sa karon ng special vaccination days sa Negros Occidental. Ang probinsya ang isa sa mga lugar sa pungsod nga na-identify sa National Vaccination Operation Council o kun NVOC para sa special vaccination days nga nagsugod Abril 20 tugtog 22 sa tinutuyo nga mabuligan ang pag-de-escalate sa mga banwa kag syudad sa probinsya. Suno kay Dr. Jessica Fama, ang medical specialist sa Provincial Health Office, ang NVOC ang nagset man sang target nga mabakunahan. Nagapabili ng pagpanghangkat sa vaccination program sa probinsya, suno kay Fama. Labi na nga nalabot naman sa probinsya ang halos tanan nga luyag magpabakuna. Ang lalabuto nila sa karon ang mga yadtong may mga pangduha-duha pa sa bakuna. Sa April 16 nga report ng PHO, 61.03% sa target ng Negros Occidental ang fully vaccinated. Padayon man ang pagduso karon sa booster shots, suno kay Fama. Most of the LGUs of Negros Occidental actually started sa Monday pa, sa April 18 to April 22, no? So that we can intensify ang aton nga bakuna kay para malabot nato ng aton target nga bakunahan. Ang mga wala pa na bakunahan, kinanglan bakunahan, ang wala pa ka second dose, mapa-second dose, at ang wala pa ka booster, ma-booster. So, as ang aton nga vaccines, basta hindi kita sa vaccines, so wala rason nga hindi kita makapabakuna. Sa number 7, araw relocation site sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City ang posible sa iluhan sang 12 ka mga pamilya nga nahamtang sa critical danger zone sa Barangay Alihis. Wala pa nakalabot sa konseho sang syudad ang rekomendasyon angot sa pag-award sa relocation area para sa 12 ka mga pamilya nga yara sa critical danger zone bangod sang nagluntad nga landslide sa Purok San Jose sa Barangay Alihis. 5 sa 12 ka mga pamilya ang yara sa evacuation area bangod wala gipahanugutan sang DRRMO nga magbalik sa ilang mga puloy-an bangod sang peligro nga tugas ang pagkatipag sa luta sa Pangpang. Sunod sa kay Councilor Renesito Novero, chairperson sang SP Committee on Urban Poor Housing kag Resettlement, mga depende sa kooperasyon sa apektado nga mga pamilya ang madasig nga pagpaambit sa ila sang relocation area sa araw relocation site sa Barangay Vista Alegre kung madasig man ang ilang nga pagsubmit sa ginakinahanglan nga mga requirements sang Bacolod Housing Authority. May duha-duha pa ang pila ka mga pamilya nga magbalhin sa relocation site pero karon nagalaom sila nga makahalina sa evacuation area sang Emilia J. Garcia Elementary School kag masaylo sa ilang mga ilistaran. Plano sang DRMO, DSSD, upod sa pamunuan sa bulutuan nga samtang ginaproseso pa ang application para sa relocation sang 12 ka pamilya. Isayloanay sila sa separado nga school building nga hindi gamiton para sa May 9 elections. If they need their cooperation, they need to immediately submit their application sa housing. Maybe ang sa housing makabuling man. We'll attend to them. Ibiligan na sila. Sa number 6, manugbaligya sa bagsakan sa Bacolod, gintiro kagabi, Pilason. Padayon nga ginabulong karon sa ospital ang 42 anyos nga si John Irish Chiva matapos ini ginluthang kagabi sa Libertad sa Bacolod. Sa initial investigation sa Police Station 6, sakay sa motorsiklo ang gunman nga nagtiro kay Chiva sa kilid lang sang dalan. May igo sang bala sa nawala nga bahin sang iya agtang ang biktima. Suno kay Major Leo Estopa, posible personal ang rason sa pagatiro sa biktima. Iya man ginpahayag nga nadakop na sato si Chiva may kangtanan sa kaso sa illegal nga droga.
Sa number 5, outing sa beach sa grupo sa mga pamatanon ang nagresulta sa kamatayon sa isa sa ila matapos malumos sa baybay sa Ibi, Magalona. Patay ang 22 anyos kasi John Mark Diduyco matapos malumos kahapon samtang nagapaligo sa baybay sa bahin sa barangay Latasan, Banwasang Ibi, Magalona. Sunod sa kay Lieutenant Colonel Robert Pitate, hepe sang Silay PNP, unang agin report sa ila ang insidente matapos mag-high tide kaginlamon sa mataas nga balud ang anom sa masobra 30 ka mga pamatanon nga nagapaligo sa baybay kahapon sang udto. Sunod sa kay Pitate, may 5 ka persona nga na-rescue kag gindalaman sa ospital. Luwas sa katalagman ang mga na-ospital sunod sa pulis. Samtang ang missing nga si Diduyco ang nasapuan nga wala na sa kabuhi pasado las 4 na sang hapon. Sa number 4, ambulansya nabungguan sang salakyan, nag-igo sa motorsiklo, isa patay, duha pilason. Patay ang driver sang motorsiklo samtang pilason ang iya angkas matapos ini mabungguan sang ambulansya nga nabungguan man sang Innova kagabi sa intersection sa Matabang Access Road sa Barangay Concepcion sa siyudad sang Talisay. Sunod kay Police Staff Sergeant J. De La Cruz, Traffic Investigator, ang ambulansya ang padulong kuntani sa Talisay City Health Office. Sakay ng isa ka pasyente nga naaksidente sa motorsiklo samtang padulong naman sa Silay ang Innova sang iya mabungguan ang likod nga bahin sang ambulansya sa may intersection. Sunod sa pulis, bangod sang impact, nagtiyog ang ambulansya kag iya naman nabungguan ang nagasugata nga motor. Patay ang driver sa motor nga si Ricardo Miago kag pilaso naman ang iya angkas. Nag-angkon man sa nga minor injury ang pasyente sang ambulansya matapos ini matumba bangod sang impact sang pagkabunggo. Pareho man nga gin-detain ang driver sang ambulansya kag Innova apang may initial settlement na suno sa pulis. Sa number 3, spokesperson sa PNP Region 6 nagsilingan ni sila pwede makahatag sang PNP security detail sa mga politiko. Subugod sa gid-recall ang mga kapulisan nga nagaserbe nga security detail sa mga politiko, hindi na pwede sa mga pulis nga basta-basta na lang magupod sa mga nagakandidato karon nga nagainit na ang kampanyahanay. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson sang PNP Western Visayas, ang Committee on the Ban of Firearms and Safety Concerns ang ginapamunuan sa National Comelec Office amo ang may puder para magtalana sang PNP security detail depende sa hinyo sang mga kandidato nga mahimo may pagpamahog sa ilang nga kabuhi. Sandig sa Comelec Resolution 10728, kinahanglan man nga naka-uniforme ang mga PNP personnel nga magaserbi bilang security escort sa mga kandidato. Limitado man sa duha ka mga armado nga security detail ang pwede magserbi sa mga kandidato kag kun basehan ang alunan doctrine sarang madisarmahan kag maaresto ang sobra sa duha ka madakpan nga naghupot sang pusil. During election period, wala na power ang PNP nga mag-detail. Kaya kita sa PNP, once nga magpadala kita ng security personnel nga approve sa isa ka kandidato, requirement ng PNP organization, dapat naka-PNP uniform siya during his tour of duty. Sa number 2, paglaptas ang fake news kag vote buying, nagapabilin nga dako nga pagpanghangkat sa sini nga piniliay sunod sa Voters Education Advocacy Group. Ang paghimo sang online candidate profile dashboard naging kabahin sa mga tikang sang Vote Pilipinas. Agud mas mapahibalo ang mga botante angot sa mga nagakandidato para sa May 9 national kag local elections.
Pero suno kay Ja Valencia, ang project coordinator sang Voters Education Advocacy Group, nagapabilin sa gihapon nga dako nga pagpanghangkat para sa ila ang disinformation nga nagalapta ilabi na sa social media. Sa kalapad kag kadamo na karon sa social media platforms, influencers kag bisan vloggers mabudlay mapunggan ang mga fake news nga masami ginapalapta man sa mga netizens. Bilang Voters Information Campaign partners ng COMELEC, ang Vote Pilipinas ang nagapabaskog man sa tikang contra-vote buying sa ilang mga caravan. Kaupod man sila sa COMELEC sa mga vote counting machine roadshow sa tuyo nga mapalapad pagid ang hibalo sa mga botante angot sa natala nga automated May 9 elections. I think what's important is to really arm the people or parang educate the people to be more discerning about the information that they see or that they read online. And of course, meron pa rin yung concern about vote buying. I think is still there. And, we know that's happening. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Gobernador ka Provincial Administrator kinreklamo sa Provincial Development and Planning Officer angot sa COMELEC ban sa pag-transfer sa mga empleyado. Si Governor Lacson nagpahayag nga legal ang ilang atikang kay may exemption gikan sa COMELEC. April 5 nag-file sang reklamo sa Commission on Elections si Maria Lina Sanugal bato kay Governor Eugenio Jose Lacson kag Provincial Administrator Ray Fernando Diaz sa ginaligar pagsupak sa Omnibus Election Code. Sa complaint affidavit ni Sanugal, iyagin sila nga Marso 15 sang ginpapanaog ang order nga nagari-assign sa iya sa Office of the Governor para sa Special Administrative Concerns. Ginmando man ang pagbulos sa iya ni Anne Marie Lucasan. Sunod sa kay Sanugal, wala sa may nalakip nga statement o kung attachment gikan sa COMELEC ang among order nga nagapakita sang approval sang among ahensya nga ginapatuman ang banning bangod sang election period. Ginkakibot naman ni Lacson ang among lihok ni Sanugal. Wala pa man sila may nabaton nga kopya sang reklamo pero iya ginpakita sa katapo sa media ang approval sa exemption nga ilaging hingyo gikan sa COMELEC Regional Office nga ginlagdaan ni Regional Director Wilfred J. Balisado. Nabato nila ang approval April 21 kag March 15 man ang ineffective sandig sa ila nga ginhingyo. Patag ni Lacson si Sanugal kag 3 ka iban pagikan sa PPDO ang nagpahibalo na kay Lacson sadtong Nobyembre 15, 2021 nga sila mag-retire na sini nga tuig. Rason nga gintalakay man ang transition nga matabo kabangdanan man sa pagpapanaog sang among officer order nga nagamando sang transfer kag ini ang ginkasugtan man ni Sanugal. Kung mag-abot na ang formal nga reklamo sunod sa kay Lacson, ang exemption ang ilang nakuha amo ang ilang nga ipakita. Magapabili naman si Sanugal sa iyang pwesto sa karon. May separado pagid nga reklamo nga constructive dismissal nga gin-file sa Sanugal bato kay Lacson sa Civil Service Commission sadtong Abril 1. The effectivity is March 15, 2022, the same date that we requested COMELEC. Okay. So this is it. Yeah, but what is surprising lang is that there was a talk, she was, they talked about it with Attorney Diaz, and so we were really surprised that she turns around and files a complaint, no? So anyway, we're showing this approved letter from COMELEC region. Sa Good Vibes, IP scholars ang Negros Occidental ang nag-graduate nga summa cum laude. Siya man ang nangin valedictorian. May report si Romeo Subaldo. Nagkuha sang kurso nga Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Management si Jim John Tolentino para makalikaw kung tani sa math subject pero may math sa gihapon. Nag-working student siya kag nangin scholar man sa probinsya sa Negros Occidental sa Central Philippine State University San Carlos Campus. Isa siya kamiyembro sa Bukidnon Tribe sang Don Salvador Benedicto, ikapito sa 8 ka mag-utod, kag anak sa mga mangunguma. Bisan na budayan sa subject nga math. Nga napili mo man yung HRM nga course? Sa una sir, kay gusto ko tayo maglikaw-likaw sa math nga subject. Sa ano? Sa math nga subject sir, kay hate na ako ang mga numbers.
Paano mo siya nakuha man overcome? Di ba sa HR, may math gyapon, basic na math subject? No, may mga math lang yapon sir. Titaas mo gyapon grade mo. Oh, kaloyan, flat 1 ra gyapon. Pila? Hindi ko sa maestros na. Ano? Flat 1. Nag-apply siya for scholarship kay magastong iya nga kurso kag kinahanglan niya nga mag-boarding house sa San Carlos City. Siya ang class valedictorian sa iya nga batch sa general weighted average nga 1.21. Bilang isa ka estudyante, wala niya man gi-deprive ang iya kaugalingon nga mag-enjoy. Nagalagaw mo siya gani kuno kung makabakante siya, pero antes siya magtulog, ginasiguro niya nga makabasa siya sang iya nga notes. May time ka pa maglagaw-lagaw, weekend? O kung katuon ka ng gyapon weekend? Yes. May ara lang gyapon sir, nang matuon naman ko sir kung kuan ko may quiz, kung may exam. Pero gina-make sure na ko sir nga before ko magtulog, makascan ko sa akong mga notes. Before ko mo sa school, kinahanglan makascan ko sa akong mga notes para kung kaso nga may quiz, may answer ang gyapon. Student government president pa siya kag subong isa na ka manunudlo sang iya nga alma mater. Gin-hire man siya sang CPSU after graduation. Makapila man ka beses nga na-delay ang ilang nga graduation. Supposed to be ang graduation namon is last year, June 30, pero tungkol sa pandemic na extend. Tapos supposed to be ma-December siya. Kaso kay nagbagyo, na-cancel na po siya. So nakuan siya sa March. So pero sa February nakasulod ako dali sa school. Nagalaom si Jim nga makasugod sa gamay nga negosyo para makabulig man sa iya nga pamilya. Barb ka, duha pa ma-delay ilang graduation, pandemic. Bukod sa pandemic, next bagyo Odette na delay ang graduation. Wala siya kabalo nga summa cum laude sa until sa graduation naging mismo nila nga natabo na. Grabe mi no, we gina-congratulate natin Yes, of siya. course, Ang efforts niya nga pagbaka-baka ruming nag-pay off kid. Scholar, kakagdili pag bawi mo man, ipakita mo sa province nga worth it yun. Kakabay ito mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.